Sa number 3, naghatag na sa iyang sabat ang division head sa Office of the Provincial Agriculturist matapos sa gipapanuugan sa show cause order sa iyang pag-abusar sa paggamit sang salakyan sang gobyerno. Sunod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz, ang division head pa lamang ang nakasabat kagin siling sini nga isa ka insulto ang magpamalibad sa hospitality kagin pakita sang iya sini nga counterpart nga agriculturist sa Victoria City. Hulyo 15 sang gindulong sa Victoria City Hall ang 5 para sa isa ka pagsinapol paagi sa Capital Cab Service. Ugaling naglasing ko na sang hapon kag wala pa makabalik sila sa nagahulat nga driver. Natukiban sa nagsa-show cause order nga sila ang yara sa isa ka kalan-an mga alas 8 sa gabi kag naabtan na nga nagainom-inom. Ginatugyan na lang ang pagpangusisa sa Provincial Legal Office. Sunod sa kay Diaz, hindi man sala nga mag-happy hour. Wala man sala diri, pero wala ginatugutan ang paggamit sang government property para diri. Hindi man ininahauna nga tiun sunod sa kay Diaz nga may warning nga napagwa ang Kapitolyo Provincial sa kasubong nga insidente. Subong, amo ni ang pinaka-grabe kay ti may ininom after, no? Kag naglambot gidya 8:30, no? Nga pag biya sa driver, medyo may ara pa insulto kag buyayaw. We'll just wait for the answer of the 4 and then we'll have it referred to the legal. Ano ang balit? It is an insult to refuse the hospitality of the counterpart of an agriculturist sang Victorias.